Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Las 4:59 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa aton mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Impunto alas 5 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kanamoon sang kumpirmado nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Yarna sa 12,091. 215 ang bag-o nga kaso subong adlaw. 144 ka kaso ang nagikan sa National Capital Region subong lamang adlaw. Duha halin sa Region 7, kag ang 69 halin sa nagkalain-lain nga mga rehiyon sa pungsod Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. May araman sa 16 ka mga dugang nga nagkalabatay sa mga adlaw. Nagresulta ini sa kabugusan nga mga nagkalabatay ara na sa 806. May 123 man ka mga nag-alalayo kag nag-ayo sa kabugusan arna sa 2,460. Una sa balita, una sa aksyon. Pangkalibutanon nga istorya kon kaso sa COVID-19 ang paghahambalan. Ang kabugusan nga kaso sa bugos nga Pilipinas 4,542,388. 4,542,388 ang mga nagkalamatay naman. Yara na sa 303,651 sa 216 ka mga pungsod kag territories. Ang mga nag-alalayo sa bugos sa kalibutan 1,712,529. Ang pungsod Africa nga sa diin amo ini ang nasyon sa kalibutan nga ginatiniran sang damo nga species sa konsahi sang kasapatan. Ang pungsod Africa nagdamo man ang kaso sa ila sa nga nasyon sa ila sa nga pungsod. Subong adlaw ang kaso sa ila arna sa 65,380. Ang mga nagkalamatay sa ila to arna sa 2,563. Ang mga nag-alalayo 27,205. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:03 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa liwat mayong hapon na naman. Adlaw ini o kon petsa 15 kita sa bulan sa Mayo tuig 2020.
Adlaw nga amo ining masaming ginahulat sang kalabanan, ginakalipayan sa mga tao nga may trabaho. Bangod kalabanan, basta 15 gani, ano gani, swelday o konsweldo sa may mga obra kon trabaho. Pero may iba naman na kaaksyon nga ang sweldo, ara nagatupa sa pitsa 20 kag pitsa 5 sang bulan. Ang pitsa 15, adlaw man sa mga ginatuwag nga 15-30 sa gobyerno. Kung basihan naton ang dinumaan nga senaryo nga wala pa sang ATM, ang mga empleyado sa gobyerno, ang sweldo pwede lamang makuha kung magkadto sa opisina. Amoy ni sadto nga panahon nga ginasiling, tawhay pa sa pulis ang obra. Bangod nagakadto lamang sa ila sining natrabahoan agud magkuha sang sweldo. Pero subong nga panahon mga kaaksyon, mas nagsimple pagid. Bangod kalabanan, ginpaagi na lamang sa ATM card. Una sa balita, una sa aksyon. Di happy swelday. Pitsa 15 isa man ka signifikanteng adlaw para sa mga negrosanon kag Bacolod nun. Bangod sa jurisdiksyon sa Bacolod, amo ini ang katapusan nga adlaw sa implementasyon sang ECQ o kon Enhanced Community Quarantine kag buwas manaog na ini sa GCQ, General Community Quarantine. Kag mapareho naman nini sa Negros Occidental. Kada minutos, kag oras sa buong adlaw, ginabantayan kag ginapanilagan. Bangod umpisa alas 12:01 karon sa kaagahon, tupa na ang pitsa 16 kag sugod na ang pagamat-amat balik biyahe sang mga salakyan nga di pa sahe. Ang iban magabiyahe mga kaaksyon umpisa pa sa Lunes. Was nagtuon man sa Sabado. Ang adlaw sang simana sa diin, nagadugok kadto kag sinumbali sa mga malls kag establishmento ang mga tawo. Ano ayahan ang itsura sang ato sa downtown area sa Bacolod buwas nga adlaw kag ang city proper sa ato sa nga syudad. Ginasiling man nga buwas nga adlaw ara gihapon ang restrictions kag limitations. Pati na ang safety protocols nga dapat igapatuman, dapat sundon sa mga tao. Hindi tanan pwede maglagaw kag maglinambiyong. Bangod ang mga pasugtan lamang diri mga kaaksyon ang mga tao nga may importante nga hilikoton, may ara sa importante nga balaklon, kag ini mga tao nga may trabaho. Kung wala sang tinutuyo kag maghalaman ang kamo kalagaw mas maayo, tener kamo anay sa inyo sa nga balay. Bangod basi kamo ang sitaon kag sa ulihi. Maigo pa kamo sang penalidad nga mahimo ipatong sa mga nagalubag sa safety protocols. Una sa balita, una sa aksyon. Duha ka mga EO o kon executive orders. Mando, ginahulat subong. Una amo ang bag-ong mando, executive order, halin sa alkalde sang Bacolod. Kag ikaduwa amo ang bag-o man nga mando, halin sa gobernador sang Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:07 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inyo ka-aksyon na Marlon Genovea. Kagkaroon sa aton Pangulong Dinala. Sailo kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga pangulong dinilan. Una kita sabahin sang balita lokal. Truck nga maga-deliver sang simento sa banwa sang Murcia. Nalang-alang, kag nagbalang-balang sa taklaron nga dalan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports, Afternoon Edition. Natumba kag nakabunggo pa siya sa pader sa nga bulutuan. Ining truck sa isa ka construction supply nga nagalendre sa Bacolod. Wala na makalabot pa sa lugar nga yasanitani dulungan sa nga semento. Bagod na tumba kag nabuka pang kristal ining windshield blane sa tubang. Ang driver na ipit pastiel kag napilasan.
Aksidente nga nagkuha ini sa atensyon sa mga tao nga nagalabay sa mga lugar. Apang wala man magdugay. Kag naaksyonan naktuhan man sa galiyon sa mga naka-duty dira nga mga traffic enforcers. Gintawgan ang construction na company sa ning truck ni ginpasugat mga kaaksyon. Ang karga nga simento nga naghalalaplay sa gilid sa dalan ginsaylo sa isa pagka-truck. Di man na pwede nga pabayaan mga kaaksyon, mahal nga daan subong sang sako sang simento. Ginsaylo sa isa ka-truck para di mawasiya, hindi mausik. Kagti para ma-deliver sa lugar nga dulungan. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ba nga sa nga balita sa bahin sang lokal? Valyacar Transit nga tag-iya sang series bus sa Negros Occidental, Isla sang Negros, may lista na sang schedule. Sang ilas nga biyahe, sumugod, Lunes, Mayo 18. Biyahe apang mayara sang limitasyon sa kadabuon sa mga pasahero. Hindi pwede nga punon, hindi man pwede nga magtinopaday. Kag dapat nakasuksok sang face mask. Wala sang face mask, pahuway. Tangod indigid, makasakay. Tuman kabalantayan kung ano ayhan ang mangin movement sa mga tao nga nagagwa sulod sa mga banwa kag syudad. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang regulasyon nga nagadumili sa publiko angot sa pag-angkasanay sa motorsiklo, hindi kagustuhan sang lokal nga panguluhan sa Bacolod. Mga aktibidad nga pwede makabalik umpisa buwas nga adlaw sa jurisdiksyon sang Negros Occidental. Mga lugar ini nga wala masakop ang syudad sa Bacolod. Lain ang jurisdiksyon sang Negros Occidental, mayara man sang kaugalingon nga jurisdiksyon ang syudad sa Bacolod. Gobernador Lacson may ayo sa mga tag-iya sang malls kag lokal nga panguluhan sang Bacolod kung pwede pasugtan lang nga makasulod sa mga malls ang mga non-Bacolod residents. Ang pangabay sang gobernador matapos makalabot sa SNI Igtalupangod ang impormasyon nga ang implementasyon sa nga JCQ sa Bacolod buwas nga adlaw, ang mga malls kag establishmento pwede na nga magbukas, pero ang mga tao nga tugutan maka-aksyon nga makasulod limitahan lamang sa mga taga Bacolod magluwas sa mga trabahante mismo sang mall kag establishmento. Pero depende pa ini kung nano ang kaundan sa pinal nga executive order nga igapagwa sang Mayor Bing Leonardia. Una sa balita, una sa aksyon. Hambal naman ni Governor Bong Lacson, sugtan na lamang ang mga ini. Sugtan na lamang ang mga non-Bacolod residents nga makasulod man sa mall. Kaya importante man ang ilas na siguro nga tinutuyo. Basta sundon lang ang safety protocols. Ang pamangkot makasulod ayhan ang Bacolod nun o kung ang hindi Bacolod nun o kung basi matabo, Bacolod nun lamang ang tugutan. Ano bagid ang pwede nga ibalik? Aktibidad sa simbahan, pareho sang misa, pwede na. Pero dapat jutay lang ang makatambong. Ang mga checkpoint, dulaon naman, pero hindi tanan. Hindi tanan nga checkpoint, dulaon, mayara, gapon pagbantay ato sa kapulisana. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang pila ka mga nagreklamo sa barangay Filesa angot sa Social Amelioration Distribution. Nagako, naging pangabay sila nga istoryahon sa mga opisyal sa barangay. Una sa balita, una sa aksyon. Istoryahon nyo pa rin nga napasaka na ito kainang kaso sa bahin sa city prosecutor nga talatapan sa syudad sa Bacolod. Di lahog-lahog ha. Sa ilo kita sa bahin sa nga balita nasyonal, mayad nga balita para sa mga pigado kag para sa mga tudtuod nga kwalipikado nga benepisyaryo sa una nga nagbaton sang kwarta halin sa SAP o arina mayo ni nga hugada para sa inyo.
Si Presidente Rodrigo Duterte nagbando na kay Budget Secretary Wendell Avisadong pangitaan sang kwarta. Ang ikaduwa nga tagtaganay sang kwarta sa SAP sa mga lugar nga napaidalom sa General Community Quarantine kon JCQ. JCQ Botselingon, kon madayon, kag makakita sang kwarta, ang DBM lakip sa makabaton ang mga taga-Bacolod kag Negros Occidental bagon na lakip man sa naga-implementar sang JCQ. Ang iningabulig pinansyal amo ang emergency cash aid nga 5 tub 8 mil pesos sa kada benepisyaryo. Man kada rehiyon, hindi alalangay mo, hindi palaryos ang karakon sang kwarta nga ginabaton ti sa aton diri 6 mil, di bla? Ang kadamuon sang hatagan, 23 milyones ka mga low-income families sa second tranche ikaduwa na nga tagtaganay sa Social Amelioration Program. Di sa una nga tagtaganay, ang targeton di bala 18 milyon ka mga low-income families nationwide nga ginsugdan sa 2 Abril nga bulan. Pero subong mayara pa nga wala makatapos ang tagtaganay, kung madayon ay kaduwa nga tagtaganay, ang 18 milyon dugangan na sang 5 milyones ka mga individual nga hatagan. Ang gwa is 23 milyon. Kung hindi makakita sang pundo ang DBM, ang piho lamang hatagan, amoya ang mga tawo nga ara sa Modified Enhanced Community Quarantine pareho sang Manila, Laguna, kag Cebu City. Kabay pa nga mangin mapisan lamang ining teglikom sang DBM nga si avisado sa pagpangita sang pundo. Nagapati ang ini nga palatuntunan. Hindi ni mabudlay para sa DBM nga pangitaan pundo ini nga sahi sang programa. Laban-laban damo pa ni mapangitaan sang source mga aksyon. Damo ni pa makuhaan sang source. Kung wala, base kung ano naman ang ihambal sa mga tao, at base sa ulihi ang mabasulan. Hindi lamang ang DBM, kundi pati si Presidente Rodrigo Duterte. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ba ginibas sa nga balita? Pila ka mga opisyal sa gobyerno kag otoridad nga ang sweldo kwarta halin sa mga tao, pero naghalaya ka pinasaway. Halin sa isyu nga nagputo sa PNP, tungod sa akusasyon sa Metro Manila Police Chief General nga si Dibold Senas, kag 18 pa ka mga pulis nga nagtambong sa ginasiling manyaneta para sa kaadlawan ni Senas. Ang isyu sa pagsupak sa quarantine protocol. Subong ang balita, angot kay Senas, ginpasaka ng kaso batok sa iya, kag sa 18 pa kaiban, tungod sa supak sa quarantine protocol man nagpatigayon sang birthday celebration kuno. Ano pagid ang balita angot sini? Subong nga adlaw, may bag-o nga balita nga tumuhaw. Ang balita angot man sa mga pulis sa ihapon nga nagtambong sa birthday celebration sang isa naman niya kalkalde sa Pangasinan bisan pa may lockdown. Una sa balita, una sa aksyon. Ang ginatumod nga alkalde Mayor Timoteo Villar III sang Santo Tomas, Pangasinan, subong nalakip na sa investigasyon angot sa paglubag sa quarantine rules. Si PNP Deputy Chief for Operation Lieutenant General Guillermo Eliasar ang hepe sang Joint Task Force COVID Shield nagsiling, no one is above the law. Dapat kag dapat lang gid, sir. Ang layi dapat layi, kag wala sang sinuman nga makaluwas kon mapamatud-an. Manggaran man o kon pederoso, impluensado man, opisyal sang gobyerno, o kon kailangan negosyante, pati gani bisan presidente, kon nakasala dapat kasuhan, o galing basi may matabo na naman nga kalo-kalo sa kaso bla. Ang nag-imbestigar otoridad, ang ginaimbestigahan otoridad man. Dapat tuntuon kag hindi lahog-lahog mangkotla na. Una sa balita, una sa aksyon. 517 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Unahon tayo balon na anong sitwasyon sa trapiko sa Bacolod. Kagdugang observation sa aton sa ringa patrol with Aksyon Jan. Aksyon Jan, mayong hapon sa report, please come in. Alas 5:18, Aksyon Jan, please come in.
Aksyon man madamo na siguro nagabarangisin naton nga magka-aksyon especially sa probinsya sa Negros Occidental. Oh. Iti nabasaan na nila ang EOB ni Gov Lacson, no? Okay. Napapirmahan na. Anar na. Oo, arada napasa ko na sa itong GC Action Mar. Ati, banidri, nakabasa na nagagdamo na kita reaction makitaan sa Facebook, no? Well, anyways, karon na patol, padahin kita nga nagalambiyong sa pila ka mga dalanon mga aksyon sa palibot sa sunod sang Bacolod. Pero tiling pila sa itong ginagkamtangan sa may area mismo sa home site checkpoint mga aksyon din sa area sa Conference Road na sakop sa Gyapon sa Barangay Villamonte mga aksyon. Laban-labang pila, medyo hinay diri ang movement, especially ang paglabay adi sa mga checkpoint. Kumodoy sekto gid for tigit-sekto ang atong mga kapulisan sa pagmaintenar kapag sekyar mga kaaksyon sa pilag ka mga dokumento, mga papeles abi o kon mga home quarantine pass nga dala sa mga motorista nga naglabay sa gyapon sa pilaman ka mga dalanon mga kaaksyon sa palibot sa sulod sang Bacolod. Aton makit-an even diri dito sa area sa Barangay Mandalagan, along area diri sa San Juan, even diri sa may dalan Lizares Lacson mga kaaksyon karon nga pon. Although ngati ang movement sa mga salakyan niya sa mga areas nga wala sa checkpoint, light to moderate lamang magkaaksyon. Apangti ko maglabot ka na sa bilang mga checkpoint, lakagin mapunsok, lakagin maulat sa medyo labalaba nga pila, especially kung ang dalanon o kung ang checkpoint niya ini. Amo gining dalan nga perte magkaaksyon na labyang gid bala sang mga salakyan. Well, anyways, karon nga po, nanging target nato na mo ni pagpatig-angot naton bla sa katapo naman sang Valleca Transit Incorporated magkaaksyon kung VTI sa pila ka mga loading and unloading areas noan sa Bacolod North ini nga ruta magkaaksyon. So, ang inadragin panumdom nga sunod rin kay Ma'am Jade Ceballos, ang Media Relations Officer sa VTI. Ang schedule pa lamang nila nga napagwa magkaaksyon ang for North Sector pa lang. Ang susunod sang Talisay, ang loading and unloading area damtang sa may Jorex. So kabalo naman siguro ang mga taga-sulat sang Talisay magkaaksyon. Susunod sang Silay, dra sa may Jollibee, sa may Silay Market. Sa Manuel sa Ibe Magalona, dra naman sa may Public Plaza. Sa sunod sang Victoria's magkaaksyon sa 7-Eleven. Sa Badwa sang Manapla, dra sa may Catholic Church. Sa may Martisan nga stopover. Sa may sunod sang Cadiz mismo sa terminal, sa may Paraiso sa Ortenes, sa sunod sang Sagay kag Escalante mismo sila ng terminal, sa Central Bato sa may crossing area lamang, sa may Dian Ay sa crossing Bago, sa may Marcelo mismo sa may proper area, sa Top Aguinaldo sa crossing magkaaksyon, sa Toboso, Calatrava kag San Carlos mismo sila ng public terminal. Sa tuwing pagbisita diri magkaaksyon sa norte nga bahin sa sulod sang Bacolod ko sa rinamtang man mismo, ang ilaman nga terminal, nakapreparar naman ang iladri mismo nga waiting area sa may terminal mismo, ang iladri nga mga bus nakaplastar naman. Actually, ang kitagani nga mga plastic na bala napapuntahan sa mga plastic magkaaksyon. Ang sunod mismo sa mga units sa mga salakyan. Butingon, basit preparado na gidman, o galing ti Lunes pa ni sila mag-umpisa mga kaaksyon. Kung sa iluan naman natin, Dre, ang dalan Lacson mismo, particularmente na sa may Bacolod Talisay border, sa may dalan Lacson, karon nga po, hindi na kita mo sinakadamo, Dre, bala, ang nagasulod ng mga salakyan sa sulod sa Bacolod kung norte nga bahin. Ang aton pagambala na medyo garot gid lamang kag damo magkaaksyon ang mga salakyan nga gasulod dito naman sa may south portion sang sulod sang Bacolod. Anyway, the same ang gapon ang sitwasyon, Dre, mabulubugat nga traffic ang na-experiencean kung Dre ka naman magkagto sa may Bangga Iskala, bla, sakop sa barangay sa priya magkaaksyon na experiencean gid. So, ang pato karon nga po, nga kadugay antes makalampuas o kung makalabot abi sa may checkpoint gid mismo nga area, and then paglabot dira ti may pila pa ginapangita sa imo like home quarantine pass or kung abi kon mga private ikaw dira sa lakyan, kagalain ka gikan sa ibang nga lugar, ginapagitaan ka man sa mga dokumento, ilabi na ko ikaw frontliner mga kaaksyon. Ano yung update mga kaaksyon ha? Sining yung mga tanion, I think ongoing pa sigyapon ang ila pagplastar sa dokumento mga kaaksyon. Kay kabalo ka, may isa ka pribado nga ospital sa sulod sa Bacolod Action Mar nga may harap pito ka mga persona nga na-stranded sa sulod sa elevator. Uy. 4 ka lalaki, may 3 ka mga babae, mga kaaksyon ang na-stranded, no? Sa sulod sang elevator. Gina-check na naton kay wala pa may makatag sa official statement
kung ano ang sitwasyon sining pito ka mga persona, although ang information is na matamak na sila pagwa mga kaaksyon sa sining elevator, kaya naka-respond man ang pila ka mga medical responder diri sa sulad siyang Bacolod, galing kay hesitant ang pila ka mga head of offices nga aton nga napamangkutan nga maghatag sa nga formal nga report abi may angot sini. Plaster pa nila ang report mismo, may angot sila mismo man nga natabo karon gid lamang hapon diri sa isa ka ospital kung trap sa sulod, no? Asang isa mismo magkakson ka elevator diri naman mismo sa may sulad sang Bacolod. Sa ospital na private nga ospital. Hindi gakuha pa kita sang sang confirmation kung pwede naton malawag ang name, pero for this particular cases usually depende pa ni karon sa aton mismo nga mga otoridad, mga kaaksyon. So, John, isip-isip mo mga pilag aning private hospital sa Bacolod, isip-isip mo? Private hospital sa Bacolod, number, isa diri sa may downtown, shopping duwa sa may shopping area, isa sa Takuling, isa sa Panokoy, duwa sa East, Anom. 6 Aksyon Mar, no, ka mga private hospital. May Eroreco pa? Amo na duwa sa isa sa Kapaniga, isa sa Eroreco. Sige. So ano? Duwa sa Aksyon Mar. Ibalod na karon kung di ng hospital. Sige, ibalon to lang karon. Actually, ari na kami diri sa area. Arna. Kagina ali na kami diri kay bar, pabalik kami sa area actually, and then amo na gina-confirm na nato, amo na problema kay wala may formal nga makahatag so statement, although nga ang nag-confirm sa aton isa ka head of office mismo sa isa ka ahensya sa gobyerno nga isa man sa nakaresponde sa lugar gid mismo kung saan nagluntad ang ining natabo aksyon, Marlon. For further update development kag kung may confirmation gid man karon kag kung anong status ring pito, actually ala naman sila, no, sa maayong kondisyon kung kaintangan ining pito ka mga persona, ibalaw na lang naton kung anong natabo gid mga kaaksyon. Dalawat na trap lang sila sa sulod sang isa ka elevator. Amo lang pinaka sitwasyon diri mga kaaksyon sa atong ginakamtangan ang dalagan sa trapiko bago lang kita nakarampuas sa may checkpoint diri sa may home site amo sina kadugay mga kaaksyon antes ka man makatabok ko sa pila ka mga checkpoint sa palibot sang syudad. Right na diri sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz, una sa Bacolod Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat Aksyon John, standby ka mo daw kay hibalaon ta kon din ining hospital ang report. May angot sa pagka-trap sang more or less pila to pito ka mga tawo sa sulod sang elevator. Di ka man malikawan damo nga mga insidente na batian kita. May mga trouble lang siguro kamanti ang elevator, mga kaaksyon, di mamalikawan ko is aga bisyo na mo. Ang good news na rin kamanti, luwas na sila sa ruban niya katalagban. Standby ka mo ha, kaya sa pagpanubalik sa nga patrol, tingawan nila nga maplastar ina nga balita. Buwan-buwinan tayo nga ito sa regabaritor sa live stream. Acknowledge na lang, amigo Tamits, tulo sa ehersito. Una, ginsaba. Naunahan niyo kuno si Tuto Dundi Blanca ho. Migota Benji Bantong, si Mylene Gonzaga Alfonso Araman, classmate Jonah Marie Salarda, thank you. Si Ma'am Mates din sa Alib, batchmate Carlos Lopez, hello. Pagrit lang sa mga Sevilla family sa Moal Bowl, especially kay Aileen Sevilla kag sa kay Migota Chong Ornelio. Okay, Chong Lidag, bosta ka na Chong. Roding Alfonso, si Police Officer Romel Paul Salarda, amigo taman Bernard Tabino, approve. Rolando Montanio, o kay Tiay Au, o kay Marangta Maria Teresa Alfonso Tordelios, Indairesti Lana si Hamonong, mayong hapon, Glenda G. Jackson, Toto Aaron Lavaro, mayong hapon man. Good afternoon kuno, hambal ni Indairesti, pagrit na mga taga-barangay Bubog, Talisay City inis. Indayon Miles Palmes, Kasata Emilia de la Torre, Naga Monitor Man. 5:27 Aksyon, Radio Philippines Standard Time.
Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong yung kag negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo.
resulta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, Balita una sa aksyon. Ibalawang taon na ang detalye sa balita halin sa Bacolod City Hall with Aksyon Art tay hopon. Ang regulasyon nga nagadumili sa publiko angos sa pagpaangkas o kung ang kasanay sa motorsiklo hindi kagustuhan sang lokal nga panguluhan sang Bacolod. Aksyon Radio City Hall Report. Aksyon Art sa report mayang hapon please kamin. May pagklaro, Aksyon Marlon, si Vice Mayor Elcid Pamilyaran, nga mong chairman sa Interagency Task Force diri sa Bacolod. Kasunod na may ara siya sa nabaton na madamok na mga mensahe, hindi lang sa cellphone, kundi sa social media, pagi sa messenger, nga nagapalayag na kontani ang apilasyon nila, ini mga nagapalagiyam sa motorsiklo, nga halugan sa syudad ang regulasyon nga nagapatuman ng nagamawal o nagadumili sa pag-angkas sa motor, especially ang magkapisan pa man nga magkapamilya o kung na mga isa lang kapuluyan. Now, ginklaro din ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran, sila niya hindi maniamon kagustuhanan niya katulad sa iban pa nga mga regulasyon nga din napapanaog sa National IATF that includes sa edad abisang pwede lamang makagwa o kung ginanumilian niya man nga magwa. Ini mga senior citizen kag ang mga huben tubo sa 21 years old na hindi man pwede makagwa. Sila nga initanan nga guidelines iya gina-implementar sa National IATF. Di sila nga kung may ara din man kaya ang rason ko sa iban na reaksyon Marlon na nagapadala pala siya sa reklamo kag nagapadala sa mensahe. Kaya sila nila sa iban ganing lugar sila nga ginatubutan kag ginakuan pa gani no ginapasugtan namin sila nga budlay na yan kay may mga pinalitan maramo. Now sila nga gani kung mga GCQ pa kita sa nabilin nga mga mga sobra pa 15 días naman sila nga kung gusto kaguyagin kapintagin ining mga miyembro sa tricycle organization mga motorcycle clubs mapadala sila sa council sa letter ang intention is to appeal participate. Kaya mo nang masiyan sa siya, ipadala man nila dito sa National IATF, ini nga sahi sa apilasyon, no, kay basi pa man ang ikonsiderar. Sige na mo sa mga kasubuan, no, kung na guidelines, sige papanao ng IATF, kaya Bacolod City, nagasunod sila lamang ang mga mando, kag hindi niya kagustuhan na sa lokal na panguluhan diri sa Bacolod. Yaring palayag, ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Pati sa motorcycle, hindi man na kay Mayor order. Order ina ni Secretary Tugati, order ina siyang DOTR nga gina-implementar sang aton kapulisan. Pisko yan ang mga LGU, kung sino man ang barangay, kung sino man ang mayor sa mga town, nga i-allow na nila. Order na iya sang nasyonal. Tukuon niya na karon ng pulis na hindi niya pagtakpa na, paano pag-respeto na sang pulis, iya kung ang lahi, gina-violate siya man. Di na, ang aton di mga motorcycle, mga grupo, pwede ta ka-obra, kuro petisyon, then ipadala niya sa konseyo, na amon aksyon Marlon ang parayag ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran. So sa nabili ni nga mga isayis kadlaw pa no matapos kita idalom na or buwas kadlaw mga opisyal na GCO
Nagtawon tayo kung may ara sa nga grupo na mga motorcycle club na magpadala sa petisyon angon sinikay nga ti damo mga daan subong mga nagapagawa lang sa ilang mga komentar o komentaryo parte sa siningdo ginabaso liya ang local government of Bacolod sinigay na mga guidelines kag regulation kagustuhanan kaging papanaog lamang sang national kaging papanaog sa national kag ginasugot lamang sang city government of Bacolod. Balita gikan sa Bacolod City Hall ay by the way Aksyon Marlon way pagitiyo until now. Kinahulat natin lumay pa. Base karon pasagad garo kay subong dapat i-isyo gina kay 15 tas bong. Yo. Budlay na ni kay pila na lang ka oras bili no alas 12 na daan. Oo. Budlay na. Pasok. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang Aksyon nagtayupan una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Namunuhan ni Action Art ang executive order nga inog-issue pa lang sa lokal nga panguluhan sang syudad sa Bacolod. Sa gobyerno provincial, naka-issue na subong nga hapon si Governor Bong Lacson. Tatlo inikapahina nga executive order number 20-24 series of 2020. Executive order extending the duration of the General Community Quarantine, GCQ, until May 31, 2020. Kaman GCQ na nga daan yung gina-implementar sa mga lugar nga napaydalom sa jurisdiction sa Negros Occidental. Mag-aumpisa ini 11:59 p.m. of May. Magatapos ini 11:59 p.m. of May 31, 2020. So continuation lang ni, no? Nabutang diri makaksyon ara gyapon ang social distancing. Ara gyapon ang mandatory 14-day quarantine sa taran-taran nga mga tawo nga nagasulod sa probinsya sang Negros Occidental. Ara gyapon ang heightened patrol sa mga seaports kag borders. Ang closure sang borders, ports, airports sa Negros Occidental. Ara gyapon kag ara man gyapon ang mandatory use of face mask. Ang religious activities within Negros Occidental pwede na nga magbalik subject sa strict observance kag enforcement sang social distancing. Hindi gid pwede nga magpatambong kamo da sang damo nga mga tawo no? Kay paano ta na karon mapatuman ang social distancing kung puno-puno dang simbahan? May limitasyon sa gihapon. Ang online streaming sang misa kag services gina-encourage ina makaksyon. Aryo, importante niyo. Sa Section 4, extension sang provincial ECQ passes. No? Extension sang provincial ECQ passes. Kaya man nag-una kita kabay sa Enhanced Community Quarantine o kon ECQ, may gin-issue to nga ECQ passes. No? Automatic makaksyon extended ina siya. Pwede inagyapon magamit, considered valid until May 31, 2020. Ini nga provincial ECQ passes shall be used to ensure the unimpeded flow of goods through the city of Bacolod. Amo na ang nasaad sa executive order ni Governor Bong Lacson. Una sa balita, una sa aksyon. Wala tunta kung ano man ang nasaad sa igapagwa ng executive order ni Mayor Bing Leonardia sa GCQ implementation man. Damo sa nagasuggest mga ka-aksyon nga dapat kunta ni nag-isa na lang no kung ano nasaad sa executive order sa nga probinsya. Amo man dapat sabayin sa Bacolod o galing kay may mga pwede
nga ipatuman outside Bacolod nga mabulubudlay patuman dire sa Bacolod. Amo nang isa sa mga rason da. Alas 5:43 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Jen Salcido, good afternoon. Monitor lang kami diri sa may Tabaw Baybay, San Enrique. Mary Jen Saludares, good afternoon. Raman si Chona Aldea, Porok Otso Tangob, stay safe kamuda tanan. Abalin Chona, Charm Garcia, raman si Menda Damin Minda. Agrit lang Mama Lilia, 76th birthday, subong sa Kawayan Negros Oriental. Dr. Bea Jonathan, thank you. Al 5 de Noviembre, Gabonitor Pamilya Kamatso, si Bongga Herman, kagaode dari sa may barangay Hagimit. La Carlota Sri, God bless, salamat. Jocelyn Kalawaan, Ernesto Paul Pareño, from Gardenville. Hambal ni Chuna Hilokono kay Resty J. Raman si Rip Powell Orsowal, thank you. Analisa Bolivar Selvino, Gabonitor Mana. Mayo lang sa niya papamati dira sa barangay Baaw Family Selvino. Gabana mo si Anna. Emerose Canoy, Bendor. Asla ko kung Sunday lockdown man gyapon, thanks God. Di namunuhan tungod o bayara gyapon sa Bacolod City. Pero ang pinal nga sabat sina mangindepende sa kaundan sa executive order nga ipagwa sang Bacolod, dugay-dugay or kon karon sa gabi. No, inang lockdown nga ginasiling. Robert Kaway Gamela, Vince Levage, Abelo na ni siya, no? From Barangay Estefania, Nanray Oy Yadnel, ususubong suli-suli. Letter. From Quezon City, great lang happy 59th birthday sa mama ko nga si Emma Lindayaw. Sitio Hulugon, Barangay Karulaan, Kaban-Kalan, more power. Joben Saludo. Saludo family da, thank you. Alas 4:45, standby ka mo da hakay sa ato sa nga pagbalik mga Aksyon. Balikan tang patrol with Aksyon Jan Diaz. Ibubo ko lang si Kanbats sa ato sa commercial. Ibanuunta ko na ang kaundan sa balita angot sa 7 ka mga tawo nga natrap sa sulod sang elevator sang isa ka pribado nga bululngan sa Bacolod. Pero antes sila, life extension, vitamin D3 kamo anay. Importante nga ito sa dugo mayara sang vitamin D3. Nagabulig ina mga Aksyon. Kung may vitamin D3, nagabulig para mapahilayo kita sa risgo nga matapikan sang balatian labi na ang makamamatay nga kanser. Ugalion ang pagtubar sang Life Extension Vitamin D3, isa lamang sa maramong nga produkto sang Life Extension Philippines. Stay healthy, live better. Mas maayo kung matapos ining community quarantine nga implementation dere sa Bacolod kag Negros Oriental. Gina-suggest ko magkakadto kamo sini personal sa ila sa ni klinika kung talatapan. Nahamtang sila sa mga GA Estaban Building, Lacson South, Bacolod City. Likod lang sa Aksyon Radio Bacolod. Tandaan gid, Life Extension Vitamin D3. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio! Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin, agadapyan na. Ikaw nang ginapamati, ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan.
Radyo. Pagkulunyon kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Una sa aksyon! Las 5:50 Aksyon Radio Philippines Standard Time. May panabag-o naman nga datos ginapagwang atos sa nga regional office sa Department of Health. O kung diri sa Western Visayas, medyo bulobad news naman para sa Negros Occidental ay may record sila nga nagdugang naman nga positive sa Negros Occidental. I-check tara na karon mga ka-aksyon. Kay Toto Richard Malihan sa nga Provincial Capital, mayong hapon da Toto Richard. Si Alex Torres, ga monitor man, ga pangamusta lang siya sa taran-taran nga batch 93, sa nga Doña Luisa Medel Natural High School. Tapos, sundalan ni Toto Alex ang community quarantine. Araman si Inday Marites Leonelio, kamusta ka na? Inday Mary Jane Sentisiera, ga monitor man sa sinigid nga mga tinion. Mal ni Metso, buhi pa si Migo. Rolando Montaño, greet lang, family Montaño, dara sa may barangay Tangab, of course. No? Taran-taran nga Montaño family. Alas 5:52, balikan tang patrol. Balita, ini may angot sa ginreport kapag ka-trap, no, sa nga pila ka mga tawo sa sulod sang elevator sang hospital. Aksyon dyan sa report, please kabin. Aksyon mga pagbalik natin mismo sa ining isa ka pribado nga ospital, wala na ang mga rescue team o units abi no nga nagpadulong dito mismo Aksyon Mar. Kagamuni ang nagbulig agud nga ma-rescue ining hindi ito kundi anom gid lamang no. Okay. Correct Aksyon Mar sang isa ka personnel nga in charge sa pagpatigay na bisang rescue dito mismo sa area nga anom, 4 ka babae, 2 ka mga kalakin-an Aksyon Mar. Initially, ang natabo, ini kuno sila papauli na kuntani kay off duty na. Ang mga natrap miyara kuno mga doktor, may nurses, kag pila ka mga medical personnel, kag mga
officers and pinapinabi ka mga personnel mismo sang isay diri ka ospital sa sudad sang Bacolod Aksyon Mar. So ang natabo diri arab lang ang elevator pasaka sa Aksyon Mar. Halin sa ground floor pakadto sa second floor. Pasaka na sa second floor Aksyon Mar, anon mo kay nagpundo sa tunga-tunga gid. Buti nga wala pa wala nakaplastar sa second floor nga kadtuan niya, nag-stack up ang ginasakyan nila ang elevator mismo sa tunga-tunga Aksyon Mar. So hindi makagwa dali-dali ining mga personnel nga nasa kaidra anom sila tanan. So ang ginimo nagrescue ang mga emergency responders, nagsaka o kung dito nagsulod mismo sa elevator kag ginpangakwat katoy para mapastaklas Aksyon Mar kag makagwa mismo sa elevator ni sila tanan. So nagaparamuti makunong ang ini mga persona posible guro ka kulba kag ang init sa sulod sa elevator na dugay-dugayan man sila Aksyon Mar kag yara karon sa maayo nga kahintangan. So why Aksyon dyan nag-automatic abregally is because nga nag-stack up ini sa tunga-tunga sang first kag second floor. Yes, nag-stack Aksyon Mar. So paano nabarihan? Paano nabarihan man? Wala, I think ang ma-open mo sa Aksyon Mar ang elevator yung sa second floor. So pwede mo na obrahon niya is ang atop sining elevator, pwede mo na sa abrihan Aksyon Mar. Okay. And then gubon mo gidi amo nang matabo sila dira. And then manaog kato sa sulod sa elevator man. And then kung kamo alas secure pwede nyo kung makaya nyo lawa, makaya nyo ang mga na-trap, akwaton nyo na sila para mapataklas nyo. Kag example, di may maalalay sa babaw nga mabulig nyo pasata man ining mga na-trap Aksyon Mar. Gin-check mo kuno nila sa Office of the Building Official kung obo ang ato na information nga nabaton ti do functional gid man kuno ini. And mula na nakibot sila kuno nga tabo kun nga nag-stack up kag of course nabiriya abi kag na-trap ining anom ka mga medical personnel sa isa ka pribado nga ospital sa sudad sang Bacolod mga ka-Aksyon. Yes, wala Aksyon dyan may operator na mo, di ba? For this case, good Aksyon Mar, kay nag-skeletal workforce. Okay. And mga ospital, wala na sa usual Aksyon Mar operator ang elevator nila. Except lang guro kung mga mall, sa mga mall may arag ginaya operator mong kay do damo galagaw-laga kundi indrabe. I think sa ospital, do wala pa kami nakakita ng operator mismo Aksyon Mar nga mo na nag-assist kundi ikaw madiretso, no? Ano yung importante, hilway na no, sa katalagman, ining anom tanan ka mga medical personnel, mga ka-Aksyon. Di na yung hospital Hindi sila gusto lawagon? Hindi ko no paglawagon kay nalay mo, yan lang. Pero itimbre ko nakaroon Aksyon Mar para mabalaan mo kung ano nga ospital. Anyway, Aksyon, dapat kita hilway man sa nanong mga katalagman. Kasi sa mga panahon, mga Aksyon, nga dapat nato proteksyonan ang ato naman nga kalawasan. Gani dapat nato nimon nga likawan, mga Aksyon, na naman nga mga pamalatingan kag dapat din naton titigan ang aton mismong ikayang lawas. Para malikawan ang pamalatingan, dapat efektibo nga food supplement ang aton kinahanglan kagamiton sa matagadlaw nga tanan. Magamit ka magtumar, mga Aksyon, sang Zantron Plus Gold. Tandaan ang alam simple gid lamang. Ang Zantron Plus Gold, mga ka-Aksyon, mas ginpamayo, mas epektibo, kag mas garantisado. Gaya bagod ini may ara extracted sang mangosteen, may balunggay, may marguso, may garlic, kag spirulina. Epektibo, kag makabulig naman mga ka-Aksyon bulong sa mga bukol-bukol sa naglain-lain nga parte sang inyo naman nga kalawasan. Zantron Plus Gold, mabakaw ni sa mabutika, malapit sinutag sa mga lugar. Kag mga ka-Aksyon, tandaan man, subong nga panahon, mas maayo gid nga aton mismo naman ikayang lawas ang aton man maproteksyonan. Aton mapabakod ang aton naman nga immune system pagi naman makakson sa adlaw-adlaw naman nga pagtumar sa isa naman ka liquid dietary food supplement makakson amo ning CL pito-pito nagapabaskog sang immune system mga ka-Aksyon. Pero dapat naton tandaan likawan naton nga mabiktima kita sa mga peke nga nagabaligya man mismo sang CL pito-pito. Ang iyang sinuludlan mga ka-Aksyon 500 ml gid lamang nga mineral water kag wala ini ginalibod. 375 ml ang plastic bottle kag nagamay taklop ini nga green. Likawan naton ang magbakal
sa mga picking ACL pito-pito sa mga mineral water plastic bottle o kung mga lapad nga botilya, magdiretso bakal sa mga ginasaligan nga mga botika kung parmasya sinatagsat ka mga lugar. Aton simple nga tandaan nga laking CL pito-pito laging panalo. Rektas sa baton ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa baton sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Salamat Aksyon John. Si Ma'am Leia Silvestre Alameda, good afternoon, nagamonitor man. Oy, si Pretty Mahilom, si Beboy Arquisola, Arana si Don de Blanca, watching from Talisay City. Emerald Kanoy, okay, tapos na kina Jose Marie Pabalati May Banting. Ripoel Orsal family, Ricuelo family, Sumag, Bacolod. Patria Aguilar, hello. Anelda si Guanse, naga-monitor man. Allen Transporto, thank you, Gid. Mike John Seva, Benson family, Miss Yokoko, Lynn Kaichona, Jonathan Fuentes, Jets Thunder Tayab, Zinaida Tumayan, Mayesha Demsyansky, thank you, Gida. Si Ken G. Young, di Laila Ikaday, Minda Damin Minda. Okay, nagsulit na ni iba, no? Jan Beretes Madrigal, Sinday Pao Lopez Piamonte, Bedoweglis Mayor, Mayor Bading Escalante sa Suransang Cadiz. Dira sa bahin sang Kabankalan, si Mayor Pedro Zayco, monitor mo na. Si Board Member Jeffrey Tobola, Araman Gabanitor. Rayjan Tan Villalon, si Mayor Ernesto Estrao sa Hinubaan, monitor ban kag sa mga taga-Banwa sa Hinubaan. Sonia de los Santos, si Marikit Go Forward, Marikit Go Forward, matian ba? Jeff Chavez, Mendadamin, okay, si Teoto Andrew Wanaitso, Raman, Zinaida Tumayan, Lady Jonah Bahilidad, De La Cruz, Elizabeth Malakagamala, Marcelo Toledano, Toto Martinez. Happy birthday ang mama ko, Ima. Salamat. Okay. Marcelo Toledano, Christian Adoque, Bernesto Lozada, Leda Zamora Yamagisi, Jose Moncal Torilla, si Didain Jonah, Sally Abalahon, si Peda, JB Basilio, Wilson Tejedor, Walter Libosada. Nabo pa, sobra ba sa Oliver Sagatos ni, di tani malabutan ko, no? Punto alas 6, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Diabetes, ang idabat sa ninyo, high blood, ginirekomendar naton panyawan herbal capsule with the mangosteen, ang milagroso nga kapsula. Sa simple nga tawag sa ito na manisang manunggal, masolusyonan gid ang inyo sa nga problema. Plus ko nagapalang luya, inyo sa nga lawas ang sabat sa na panyawan herbal capsule with the mangosteen. O importante gali ha, sa ito sa nga mga ka-aksyon sa mga konsumo na sa masamisang CL-pito-pito. Importante gan maka-aksyon na maniguro kamo nga ang inyo sa bakal nga CL-pito-pito. Original kag hindi peke, kaman may nakatimbre sa aton nga dara sa Southern Negros. Odo nga sa butika man sa kuno ginabaligya sa farmasya, puro napamatudan nga peke. So dapat ang pilion ninyo maka-aksyon original. Kag way ginalibod. Original dapat 375 ml plastic bottle, green ang taklob. Amo na isa sa mga palatandaan day. Para makasiguro kamo kadto kamo sa lehitimo nga farmasya ko na butika, manlaking CL pito-pito laging panalo. Una sa balita, una sa aksyon. Wala pasensya na lang sa mga nagpadala sa ila sa nga mensahe. Damo pagkatama, hindi ta na maubos-ubos. Buwas naman. Salamat na lang sa taran-taran nga mga buylog sa ato sa nga palatuntunan. Action reports after Edison sa Biyernes nga pagpangalagad. There comes a time. Inyo palatuntunan Action reports afternoon edition. Magabalik na naman buwas. Magasunod na Action Balita Evening Edition with Action and Defenso. Naabot ka Action Oliver Passon with Action JM Baikin sa technical control. Ako naman
Aksyon na Marlon Genovea. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,